Madugay na nga ginareklamo nga live wire nga nagaigrab kag nagalupok sa barangay Pandak Pavia na talana nga kay uhon sang Ileco 1 subong nga semana. Si Zen Kilantang nakatutok. Sa tion nga magkusog ang hangin, nagasantikanay kag nagakalayo ang linya sa poste nga ini sa barangay Pandak Pavia. Nagakahangawa sila nga posible tunaan sang sunog. Ini ang ginpalabot sa mga residente sa GMA Regional TV 1 Western Visayas. Gamay lang nga hangin daw galupok kita sa babaw ma'am. Kaya kung halimbawa kung mautod, dire gid na sa amon nga top mautod. Sunod sa barangay officials, pila na kabulan nga nagaanto sila kag nagreklamo sa Ileco 1. Isa lang ang masunog, ubos gid kita naman ang balay sa ilik. Sa anuran, sa deka nga tag sa kadangaw la ulot na timo ubos gid na amura nga nagaugtas ang mga tawo sa Ileco. Masobra na isa ka semana ini nga ginpalabot sa Ileco 1 ang problema. Apang wala gilayon na inspeksyon. Kaina lang sang aga sang ginpadulungan na sang technical team ang lugar. Nahibaluan nga wala pa na turnover sang housing developer ang linya sa Ileco 1. Apang nagpasalig sila nga ipagwa nila ang linya sang kuryente nga nagsulod sa propiedad kag isdugon ang ginatungtungan sang primary line bangod tuman ka delikado sa pumuluyo. Nga mapalayo ang phase ang clearance between sa duwa ka line kag at the same time mapagawa mamang linya sa property ni sir. Ipa-urgent ko lang siya ma'am sa office kay nakita ko man ang sitwasyon. Dako naman ang pagpasalamat sa mga residente bangod mabuhinan na ang ila pagkabalaka. Nagapasalamat kami no sa una sa One Western Visayas kay tungod sa ila natigayon ining mga problema namon nga na amat-amat tagan sang kasanagan. Kag sa mga katapo man sang mga engineers naton sa Ileco no, salamat gid. Kabay pa mahasa labing salamat na kung maano nang dai. Na-schedule na ang pagkayos ng linya subong nga semana. Ginalauman nga maka-eksperyensya ang apektado nga lugar sang 3 to 5 ka oras nga power interruption. Upod Kramal Porkia, Zen Kilantang, One Western Visayas.